Hugot nga ginapatuman sang lodging house kag drive-in hotel sa syudad sang Iloilo. Ang mga pulisa nga no minors allowed subong nga ginaselebrar ang Valentine's Day. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Mia, isa ka lodge supervisor, iya ginpahayag nga may nagabantay gid agud masiguro ang compliance sa mga regulasyon nga ginapatuman sang gobyerno. Ginadumilian nga maka-check-in ang mga menor de edad kag kinahanglan nga magpresentar sang ID nga makapamatuod nga 18 anyo sa pataas ng edad antes makasulod sa sulod sang lounge o kon hotel. Pahayag pa sini, medyo mahina ang negosyo sa Valentine's Day subong nga tuig. Bangod na hibaluan na sang iba ng ilang mga patakaran kag ang iban nahuya naman nga magkadto sa mga kaangay nga establishmento. Kasunod gid kami sang protocol nga bawal gid ang minors. Halimbawa, may magsulod abi nga makita sa amon diri nga mga tinawo or rumboy. Kung wala siya ID, hindi gid siya pwede kasulod. Oh, sigurado gid kami sir, kag-ready gid kami kay balaan mo adlaw-adlaw na ginaobra ginanam. Bisan Valentine's man sa or hindi, adlaw-adlaw gan-inspect gid na kami. Tiduan mo na lang gid ni kung balaan niya nga may edad na siya or naka-18 na siya. Dalan lang gid sa ID para wala na damo pa lang ang pagwa or pamangkutanon sa ila. Padala na lang ID para once na makita ang ID nilang naka-18 na, pwede sila kasulod. Samtang sa pagpakig-angot naman sang Bombo Radio, sa pila ka mga room boys, ilagin pahayag nga ginasunod nila ang mga regulasyon sang syudad bangod na kataya ang business permit sang ila olobrahan. Sunod naman sa Task Force on Moral Values Formation, may yara sang penalidad ang mga establishmento nga madakpan nga nagapasulod sang mga menor de edad. Samtang sa separado naman nga interview sa Bombo Radio kay alias Serino, isa man ka lunch supervisor, ginatag sini nga mahina man ang ila kita subong bangod sa ginapatuman nga no ID no entry policy. Sunod sa iya kung madakpan na sila nga nagalapas sa regulasyon, posible nga kanselahon ang ila business permit. Dugang pa sini bisan hindi pa Pebrero 14, ginapatuman na nila ang ila mga pulisa bilang kabahin sang ila responsibilidad kag pagsunod sa patakaran sang Iloilo City Government. Pre, dugay na nakabalo sila yung moral value, yung nagabutang sa nagaposting sila sa mga gabantay niya. Mayara na man na, pero ginasikyar nila naman yung hanggang sa nagasulod gid. At regular niya po na makita mo man ang namon niya mo sa nagasudlan na ibala sa amon ang chicken slip naman kita. Tapos sulod na check naman ang may mga service, labi na mga taxi. Gina-warningan na naman ng taxi, once nga may dala ka mong minors. Hindi, siyempre reklamo sila naman. Kaya siyempre sila mismo nakabalo man na sila mo. Ang patuman niya ordinansa, ang mga taxi mismo nakabalo ng minor, hindi na pagpasudla.